Pag-ubra sang IBPLS account kag renewal sang business permit, mahimo na nga maobra sa offsite payment centers. Bukas na kag mahimo nga magtransaksyon sa Iloilo City Payment Center and offsite location. Ini ang nahamtang sa second floor sang Festive Walk Parade sa Iloilo Business Park, third floor sang The Atrium Mall sa Dalan General Luna City proper, kag second floor sang Merrimart Mall sa Valeria Street City proper. Ang mga offsite payment center ang mahimo maghatag sang assistance para sa pag-obra sang IBPLS account o kung para sa mag-apply sa online renewal sang business permit. Mismo si Mayor Jerry Treñas ang nagapanawagan sa mga business owners o kung mga negosyante nga bisitahan ang offsite payment center para mas mahapos kag madasig ang transaksyon. For easier access, it will be much easier for the business owners to process payments for business permit renewals and real property taxes and cedula. I would like to express my utmost gratitude to the different business groups and partner malls, especially Mega World, in collaborating with the Iloilo City government to establish this payment center. This may be only a baby step, but this is pivotal in championing a better local economy in Iloilo City. Suno sa LADEP office ang Iloilo City Government, dugang pa mga serbisyo ang itanyag sa offsite payment center sa masunod nga tuig. Kabayan ni sang kampanya sang lokal nga pangluhan para mapahapos ang pagnegosyo sa syudad sang Iloilo kag madalang serbisyo malapit sa pamuluyo. Magluwas sa 3 ka offsite centers nga nagbukas na, sa masunod nga semana, pagabuksan man ang offsite payment center sa lower ground floor sang SM City Iloilo. 2 pa ka mga malls na nagapabutsyag sang interes sa Iloilo City Government para pahamtangan sa mga payment center. Sa Enero, ginalauman nga mahagan-hagan na ang pagdagsa sang kliyente para sa renewal sang business permit bangod sa paglunsar sang IBPLS kang ang pagbukas sang offsite payment centers. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patron.